Sa number 9, masobra sa 800 ka mga student writers kag advisors nagtipon para sa 49th Copre. Sa ika-49 nga tuig sang College Press Conference and Awards kun Copre, 820 ka mga estudyante kag manunudlo halin sa Western Visayas kag Negros Occidental ang nagtipon sa Iloilo City para sa pagkilala sa mga school publications, best performing advisors kag student writers. Ini ang tuigan nga ginasakdag sa Philippine Information Agency kag ginsubura ni Allen Del Carmen sang 1976 sa nagatrabaho pa ini sa PIA antes nangin isa ka journalism college professor. Ginapasidunggan ang well-performing school publications halin sa magazine, newspaper, kag online. May on-the-spot writing para sa writers, pati na ang school paper advisors ang ginakilala man. Sini nga tuig, Climate of Change, Writing the Future of Resiliency ang tema sang kompetisyon nga santo man sa nagakatabo sa karon sa pungsod. Sunod sa Regional Director sang PIA Western Visayas nga si Cheryl Amor, sa sini nga panahon, mas kinahanglanon ang mga journalists nga makahatag sang eksakto nga impormasyon nga maintindihan sang kadaman para sa makapangaman ang mga pumuluyo. Ang Copre nakaproduce na sa mga writers nga sa karon practicing journalists na. It is our duty to translate complex, often technical, hazard data and safety protocols into actionable, easily understood messages that motivates the public to comply with the life-saving directives, such as evacuation orders. Even at the level of your schools, your function evolves into one of resilience building and recovery support.